Yay! Hello mga kabangba! Kami kami subong sa may rumbang. Ano ganyan? Highway 037. Highway 037 sa may rumbang Putotan. Ayun, thank you so much mga kabangba. Kung makapagputotan ka mo, maglanta ka mo sang lights, visit ka mo, diri ka namin sila nga pata, kag ang lumpia nila. Wala ko katilaw sa halo-halo, kay si baby girl na nagkaon, kag amo na, yeah, see you here! Busag ta! Busag! Busag! Sura, bisa musog, be? Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel. Kung bago pa lang kamo diri, pindot ta ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Ruby Inspired!